Sa Sipalay City, 5 kalalaki nga nagaluto sang mani na igo sang kilat pilason. Samtang 4 naman kakarbaw sa syudad sang bago na igo man sang kilat patay. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginbululigan nga matabangan ng 5 ka mga lalaki nga ini sa Sipalay City, Negros Occidental sang maigo sang kilatang kaldero nga ila ginalutuan sang mani base sa panaysayon sa mga biktima. Bangod nagaulan, nagpasilong sa payag ang 5, 4 sa ila ang mga minor de edad. Tion man nga nagaluto sang mani sa kaldero ang tag-iyas sang payag. Nagkuha sang mani sa kaldero ang isa sa mga biktima nga si alias Dondon. Sanggulpi lang nga nagkilat, nagtabog si alias Dondon. Pati ang kaupdanan sini nga yaraman sa sulod sang payag ang nadalahig sa halit sang kilat. Nakaangkon sa mga bagra sa lawas si Dondon kag nagsululuka. Minor nga mga pilas naman ang naagom sa mga kaupdanan sini. Sa karon ang prone ang thunderstorm sila binagid pag-abot sa hapon o kun gabi bangod sa nga mainit nga hangin nga halin sa dagat Pasipiko. Pag bangod sining easterlies kag dugang pa ang ato nga weather system sa karon amo ini nga intertropical convergence zone or ITZ say nga ang hangin nga northeast kag southeast nga nagasugat ay amo ini nagadalaman sa mga pag-ulan-ulan kag nagadalaman sa mga thunderstorms o kun pagpangilat pa nag-uob. Dako naman ang pagkanugon sang pamilya Delioso sang masapuan nga wala na sang kabuhi ang mga hinuptanan sini nga 4 ka mga karbaw. Suno sa pamilya, nagaulan-ulan sa tungation apang naghulaw naman. Gani wala na lang nila gin pasilungan ang mga hinuptanan. Makaligad ang pila ka minuto, gulpi lang nga nagpangilat kag nagdaguob. Dito na nasapuan sang pamilya ang mga karbaw nga nagahigda na sa duta. May mga paso ang mga ini sa lawas. Bangod sa bulan sang Mayo, masako ang thunderstorm sa Southern Negros. Gani ginbansagan ini sa mga taga-sur nga season of lightning. Gani, panugyan sa mga eksperto. Usually, ang target ng kilat is ang pinakataas na bagay kung ara kasi sa open field. So usually, attracted siya sa mga antena ng pointed objects. So kung may thunderstorm advisory, mas mayo nga mas stay ka sa imo balay, hindi ka magwa. Upod kay Reynald Castillo, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.